Spesyal, programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal, las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo, dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. May nga kabakolod, mayong agan, Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat nga programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salangka. Siyempre, upod natin gihapon sinula di, si Councilor Ising Salanga. Mayong agaman sa station manager, Nona Di Mala Magbano, News Chief, Aksyon Rex Cantong. Kag sa talan nga tagpalamati isang Aksyon, Radyo Bacolod, live kita sa inyo, mga Facebook, kung sa Facebook page, sa Aksyon Radyo Bacolod and mga Transistor Radio, dira sa inyo, mga puluyan. Na may gid subong, we are so blessed. Subong aga, subong Domingo, kay libre ang dental check-up naton. Kay mangin kaupod naton, subong aga, ang duhaya ka mga bantog, kag siyempre, natuhay-tuhay, mga chairman, mga presidente, sa ila patag sang ubra, ang mga dentist naton nga upod, subong aga, sang kay naga-celebrate kita sang Dental Health Month. Okay, kung may mga question ka mo karon, feel free nga mag-comment sa comment section sa Aksyon Radyo Bacolod kay pangbasahon ta na karon. Good morning, ho Malumena. Bao nagkalantaw gid sila subong. Ma'am Inday Blaza, good morning. Ang mapa-shout out, no problem. I-shout out ta na karon. Damo-damo kita karon sa mga greetings, ilawago naton. Kay hindi ko nimo sang ginatawag balang laban may mga alumni subong Kami nga tuig 1998 kami mo. So, 25th year namon sa Kolehiyo San Agustin Bacolod. Ang NOHS, ining iya ka-classmate nakon, ilaman subong chimpo. Pero antes sina, unahon ko na ang aton mga regular nga mga greetings diri sa Istorya Espesyal. Siyempre, Mayor Almer Romay Nicor manglilimutan sa Banwa San Castellana. Siyempre, ay nga utod, SB Añejo Nicor, mapisa ni ako na biyan. Anay Mayor Mark Goles ang syudad sang Silay. Congressman Greg Gasataya, thank you so much gali sa imong support sa balbalanay sa Negros sa gipatikan kahapon sa NOTF Barangay 39 sa syudad sang Bacolod nangin madinalagon gid. Tungod sa suporta damo sa mga sponsors galing indi na naton karon mapanglawag. Pero, dayawon ta karon sa later part sang aton nga programa. Congressman Dino Yulo, good morning. Attorney Chicoy Davila, baubag open ang law office ni Attorney Chicoy Davila dira sa tabok sang Alisbo. Pagtabok mo ng building da Kuya Chicoy, dira na nayon ang building ni Attorney Chicoy Davila. Legal nga mga problema, kadto ala or EPM lang siya or ako man. Vice Elcid Familiaran, good morning. Migo Marlon Solidom, mayong aga. April Rose Mayo, Attorney Mark Mayo, kag Cap Mayo. Mayo tanay makaingagaw karon si Madam April Rose Mayo, TA ini siya ni Councilor Al Espino, kay nami ini ang isyu sang pagpanakop na masugod na buwas ang pagpanakop sa mga kolorom nga mga tricycle. Paano bala sila mangin legal? Ano bala ang mga illegal? Kag ano ang mga balayran nila kung madakpan sila in kaso nga out of road sila or whatever na miya nga mismo ang chairman ng isang Committee of Transportation, Councilor Al Espino, ang aton na istorya karon makachimpo siya. Tanahon ta. Tito Rued Meliesa sa New Jersey, good morning. Sa US, Pre Rupert Gallo, good morning. Kenneth Valois, Tagadile, morning man sa kainong Eric kag Manang Teresa, sang Kenneth Construction. Kas Neil Valois, ilawag talaga karon ang birthday ng palawag mo, Kas. Froilan kag Brian Valois sa Banwa San Isabela. Siyempre, Chong Jory, Chong June sa Estancia. Enrique Enriquez, Sincere Drugstore, Press Joy Sobreveca sang 1979 Mascara Eagles Club. Tito Rudy Marcele sa home site ang suki ko nga baligyaan. Siya na dami pinakalabang at tapangko sa home site market. Barato lang sa magbaligya. Siyempre naman si Kuya Louie De Paula. Good morning, Toto Doje. Di Oka, good morning. Tito Sherwin Jalolo. Maiman nga pagpamati sa Batch 98 sang Kolehiyo San Agustin Bacolod. Pri Chris Noblesana, Pri Glenn, Pri Tupe, Barbie Felix Innumerable, Jeanette, Richard Medallo sa Singapore, Tim and Nene, Julian Sean, Lori Didolo, John Balinas, Mariel Pihilan, Herbert Bess, and Thea Trogpaera, Clark Santillan, Julius Etar, Russo Frihil, Sixto Solis, Julian Sean nung Julian, kay Papa mo, Trogpaera, Trogpayo da,
Jake Bilbao, Alan Lebrilla, Jos Gamboa, Jesse Belicina, Rogelio Gatilao, Mark Perez, Mark Uy, Mark Yanson, Amelia Benyas, Toto Fritz Tayo, Oya Boy Somes, Derek Richard Somes, Carl and Anan Ong, JB Ong 5, Julio Somes, Grethel, kay Somes Grethel, Maymay Alvarez, Joy, Lisa, and Aki. Kay Migota Adonis, ang sweetheart ni Maymay. Jerome Siran, Pre Glenn de Guzman, Marian Ichari, kag Errol, Terence Scott Mueda, Nong Solomon, kag Teresa, o kung Teresita Herios, Pre Raymond Alarcon, Joe Darius, Tito Pat Mendoza, Pre Ting Everesto, makuha kita niya na isang tsimpo, kaya ka pamati gini sila. So, ang sunod ya every Sunday, ginapanglawag o ginaya isa-isa. Dira naman sa 16th Street ng Richard Venus, Venus family, Pre Jipoy Espanola family, Pre Raymond Gamao family, Pre Bonbon Espanola, Madayag family, Pre Jojo and Jesse, Pre Kulot, Pre Tuto, Pre Colo Espino, Pre Paul Hebero, Stan Victoriano, Pre Dondi Alex Montesa, Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am, good morning, good morning, good morning. Mama Ed, kag Papa Junior Dungon sa Isom Street, Fortune Town. Susan and Sophie, good morning dra sa, Auntie Susan, yung Susan ko si Auntie. Nong Noel Chia, Pre Celso, kag Colin, siyempre, kay Randy, kag Lesel Fortes, Wing Wing, exclusive distributor, sang Meriton Paint, susunod sa Bacolod, kag Negros Occidental. Jo Marie Jocares, sa Lopez Saina. Dali lang kayo. Iunahon ta na kay do ka damo na gid ang second part sa tunga-tunga naman sa aton program. Unahon ta na kay nagtugon gid ang taga NOHS nga mga batch manamon. Bisan ni HS sila sa nagustin kami, batch na sila sa gihapon. Naintindihan ko ni ang iya sang ako niya classmate. Nanging classmate ko na ni sa college mo, high school ni sa Bale. Siya ni sa ang amon officer sa ROTC. Babae, officer. Nagliho gid siya. Naintindihan ko ni kang iban ng mga classmates naton, hindi naton malambot, which is natural. Siyempre, ba 5 anyos bala nagligad? Sino manabi ang ara sa gihapon? But siling niya, classmate, ang amon alumni sa April 29 na. Ika-60th alumni homecoming sang Negros Occidental High School. Ang amon naman niya, ika-25th naton. Basi pwede mo kung malawag ang mga classmates naton, kag mga teachers naton, namon, hambal niya na. Kaya para at least makabalo sila, na gina-invite sila naton. Ano? BCHS Bacolod City High, Batch 80, Meli Oliego, Alex Montesa, good morning. Leonie Bangeles Lamson, good morning. Meli Oliego, Randy Senyalan Fuertes, pre, good morning. Siyempre, Toto Fritz tayo. Always nis Toto Fritz tayo. Ya. Ang imong ako silyo nga ginregalo sa akon, gina-treasure ko, ginamong ang everyday na akon na ginagamit sa akon pagpangluto. Everyday. Nangin kalingawan, tanan mo ang pagluto. Tito Red Meliesa, siyempre, nak-aksyon, Mark Gabriel Salanga, hello, Bacolod City, watching, listening from New Jersey, USA. Okay, Ana Senyoro, good morning, aksyon, Mark. Good morning, ma'am. Ana Senyoro. Okay, and Blaza. Okay na balabasa tanan. Bebe Gregorio Yulo. So, basahon tanay, batch 97-98, pagpamati ka mo. Kag kung sino man ang nakakilala ni sa ilay, pabalaan nyo. Nga nagahulat man kanday Pipay Capablanca sang inyo nga response. Naintindihan ko na kaysa November man ang amon mo. Kag kami man ang organizer. Bali, ako ang ginbutangan nila nga, na tawag do, presidente sa amon nga batch sa Colegio San Agustin, Bacolod. Tigin na panawagan yung mga kasmate ko, pero tiunahon ko niyan ay ang kay Pipay Capablanca. Amati ka mo, mga taga-NOHS. Sino ni ang mga pangalan? Sino ni batch 97-98, Rigel Salvacion Retino, Deneb Jonathan Cardinal, Cesar Merasol, Jane Siria, Maria Luisa Perez, Meli Berry, Emelda Cabalhin, Lailani Gabayeron, Susan Maridable, Adela Malien, Ma Magdalena Azucena, Hogin panglawag, ikaw mo din sa Aksyon Radio, ho? Ma Soledad Mercurio, Jose Rito Lapuos, Enis Malala, Evangeline Russo, bumi classmate mo nga Russo, Teresa Montaño, Eulalia Gargaritano, Harvey Arellano, Teresa Mendoza, Consejo Tiham, Anita Yamuyam, Emilita Reccio, Gemma Taliafer, Antonio Destacamento, Ma De Valle M. David. Nana. Pipay, pwede mo ni siya ipa-share sa ila.
ang aton paglawag kay para malambot ang iba nyo nga mga classmates. Yung kisa, hindi na friends ang friend mo, hindi friends ang isa. So, kung i-share nyo tanan bilang batch, malaptan ni. Mapabalo nyo sa ilang information kag invitation. Nga, invitado sila sa inyo nga igapatigayon nga alumni homecoming. Pero ang test naton pang imbitaron, pasudlon ng aton mga doctors, dentist naton, ang test naton pasudlon, ginadayaw naton kag nagapasalamat kita sa nag-organize kahapon sang bakbakanay sa Negros, pinakauna nga bakbakanay sa Negros, Battle of Vloggers. Grabe, nangin ba dinalagon gid ang pinakaginahulat nga hampang, amuya ang hampang ang main event bale, amuya ang kay Gibis versus Boy Tato. Wala nag-expect ang kadamaan nga ining Battle of YouTubers, Battle of Vloggers, mangin ba dinalagon, nagbutok kahapon ang Barangay 39. So nagapasalamat gid sila sa tanan-tanan nga sponsors, hindi man maisa-isa. Pero nagapasalamat gid sila. Hamak mo, nagasupport kita gani sa mga international vloggers naton, sa mga vloggers naton from Metro Manila, vloggers naton from Mindanao. How much more nga hindi ta pagsuportahan ang aton mga vloggers diri sa Negros Occidental kag Bacolod City. Isa sa nakakuha sa aton atensyon sa hampang kahapon. Ining Siman, ining si Sipuding, nga Siman siya. Ti kumo nga nagasakay sa barko, na desisyonan niya nga abing tinamis siya may duha sa kabataan ng gagmay mo. Sabi nga makuha ko man gurong income ay. Nga gina-income ko sa kumagsakay ko sa barko diri sa sulat sa Bacolod. Ti ginimo niya, naglibod siya sa mga kakanin. Dok, sino Dok? Matulog chismis ko na kadaliwa. Dok, apong ko anay. Tapos ang kalaning topic ko. Naglibod siya sang mga kakanin. Like bitso-bitso, kung nano pa da. Kag nagsugod siya sa pag-vlog-vlog. I don't know kung na-monetize niya na, pero at least bantog na siya. Kung diin man magkanto ining si Sipuding, si Jonathan Bia, bantog siya, ubus permi ang iyang mga ginapang baligya. Amo ni siya isa, hindi lang ni siya arte ang social media sa karon. Mas madasig na mapalambot mo information, mas madasig ang pagpangayo sang bulig, mas madasig ang pag-atay sang aksyon, mas madasig magbantog ang tao para kay Jonathan Bia, ang naghampang kagapon boxing sa first balbalanay sa Negros Battle of YouTubers Boxing Competition sa NOTF Barangay 39. Wala ta na mag-expect nga mapuno nila ang NOTF. Kaya ang ilaya, testingan ta lang, bago pa man lang niya, kayo honta sa next But sa first pa lang kagapon, hamak mo ang nag-bloxing kagapon, kundi Erica Imbang, ang mga bantog ng mga YouTubers naton from Negros Occidental. Amo man, ang sa Negros Oriental. Te subong, may schedule na sila, may panay na sila nga schedule. Also, base, may ara na sila schedule sa Metro Manila. Ko, proud ko nin sa ila. Wala man ko may ginakuha, wala man may tanan. Ba't nanamian lang ko, kay ti, palangabuyan mo, palangabuyan ni isang tao, mahimo pa ni sila lain ni Fever. Ari naman, sadya-sadya man lang ni. Kagamo ni makapakadlaw sa aton, makapasmile sa aton, kunyara kita sa mga hindi manami nga sitwasyon, hindi manami nga mga kondisyon sa aton mga pagbugtaw mo, makita mo ni mga vlog nila. Pilion mo lang kung gusto mo. Depende naman sa general, depende naman sa gusto mo, depende naman sa nasawaan mo. May pilian ikaw. So, thank you so much. Action Radio, manang no na di maala magbanwa. Nag-support gid sa balbalanan sa Negros. Ang short kagapon ni si Puding, Action Radio Bacolod. Siyempre, GNG, Bar and Resto. Yan ni manang no na di maala magbanwa. Kag siyempre, nung Eric Magbanwa. So, congratulations. Grabe gid. Job well done. Kag sa mga nag-produce ni Direk, thank you so much, Gibis. Grabe. Grabing imo impact, Gibis. Nami ang kokete, ang pinakauna pasalamatan mo ang ginuugid. Amo na sa sakto. Ano man ka bantog, ano man ka kung ano man ang mga nalambot naton, unahon gid naton permi pasalamatan kay Shaya ang nagatag sila sa aton sang opportunity amak mo gaulan pa kagapon, pero napuno ninyo ang venue. Kabay pa nga next time sa season 2 sang balbalanay sa Negros Battle of Vloggers, first Battle of Vloggers, mangin mas maayo pa gid. Kag ang mga tao naton mas maga-support pa gid sa inyo. So, thank you so much sa tanan-tanan nga sponsors. Syempre Congressman Greg sa tayo nag-support gid. Sir Rex Noble, Pepsi Company. Damo-damo pa hindi si Patay
nga nagpanghagatag sang pagkaon para sa ila. Damo-damo pa sang sponsors galing hindi na naton mapang isa-isa kiti wala kita sang lista, and also sa mga vloggers nga naghalin pa sa Bayawan, Negros Oriental, Sipalay, Kabangkalan, Hinubaan, Ebi Magalona, Victorias, Sagay, Escalante. Halos tanan-tanan yung mga vloggers si Katman kagdamo man followers na gampanggid kahapon. So with that, thank you so much sa inyo nga participation kahapon. Pare Oliver, unahon talang guro. Thank you so much. Magabalik kita upod nato ng duha ka mga doctors, dentist nga maga-istorya karon sa aton sang kuno na bala ining Dental Health Month kag ano bala mga basic nga himuon naton para matatap naton ang aton nga mga ngipon. Sa aton pagbalik, pagkatapos sang sini nga mga obligasyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kun Ipay Capablanca, welcome anytime. Allen Louis Hemotea, happy blessed Sunday morning, Sir Mark present kabidi ka monitor sa Kaliling Kawayan, Tamyaw Kulangda sa La Carlota, Family Hemotea, Bacalando, Kagidlayan Family, always kina sila ka monitor sa Action Radio. Rhea May Ladio, good morning Action Mark, sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, kag Sir Alex Montesa, naga-monitor gid sila, pa-shoutout lang da, kay Ma'am Vanessa kag Doc Matt Mayo, Jinky Jalagod, syempre naman, Martin Aliling, good morning po, watching from Imus, Cavite. Doc Jen. Ay, si Doc Jen. Good morning from me. Yeah. Haniel S. Kay husband, gida. Neil Brian Valuis. Good morning, Cas. Advance happy birthday. Noel Valuis. JR, I'm watching live from Purok 4, Ubay, Agisan. Thank you so much. Alex Montesa. Sir Mark, ari lang ko din nag-monitor from San Sebastian Cathedral. Wow, nami. Ma-church man tadigidugaya pagkatapos ng aton program. Meli Olego, BCHS, Bacolod City High School. Speaking, ari na ang aton mga bisita, ang aton mga doctors nga bisita, mga dentist naton. Sana isuryatan ng kaina, ano ba ka-importante sang dental health, ang kalagayan sang aton nga mga ngipon. Kung may mga pamangkot ka mo, pwede ka mo ka-comment sa aton comment section sang page ng Action Radyo Bacolod. Pero ang yara sa mga nagkapamati sa inyong mga transistor radio, pamati lang mo da. Kaya hindi ka mo pwede comment. Upod natin subong aga, si Dr. Dr. Lynn Mabida. Dr. Lynn Mabida. Okay, kag Dr. Maribel Yao Ong. Tagaan sila ng opportunity nga mag-greet sa aton tagpalamati. Kag siyempre, ang ilang mga position, aton man pamakoton sa ila. Mauna kita kay Dr. Lynn Mabida. Good morning. Good morning, may aga, Negros Occidental. Ako ang Presidente Subong sa Philippine Dental Association, Negros Occidental Chapter. Wow, si Doc naman Maribel Yao. Yes, good morning. Ay, wala na. Tanan naga palamati sa diri sang radio stasyon Aksyon. Maayong aga sa tanan. A blessed Sunday morning. I am Maribel Liao Ong, President-elect of our chapter, the PDA Negros Occidental Chapter. Okay, gin-invite naton ang aton mga doctors, mga dentist diri sa Action Radio Bacolod Istorya Espesyal. Kay importante ini katama. Kay subong naga-celebrate kita sang ining February is month of Dental Health Month. Dental Health Month. Basta ka-green siya. Nice. Dental Health Month. At is kamudo ka kay sa jahon taning aton nga istorya. Ano ba ka importante nga in holistic nga paglantaw sa isa ka personalidad, isa ka tao. Ano ka importante nga manami ang pagtatap sa imo unto kag manami ang imong unto. Nga ngipon.
kami gidya nga ara sa profesyon bilang dentista, hindi lang diri sa Pilipinas kundi bilog nga kalibutan. Ang amon gidya nga goal is to uphold and trying to give value sa aton nga oral health. Because ang naano ko sinikiti, lain gidya nga mag-apply ka obra sa ulihin nami mo. Nipon kay subong ko na siya nang need ano na tawag need na bala kon sa mga ano pa requirement na nami iti nami gidya nga nami ang kwan. Ano ang aton mga advocacy nga ginakuan subong nga ginasulong sining tuig 2023 nga Dental Health Month. Advocacy sa inyong nga chapter. Okay, before that, we have this presidential proclamation number 559 signed by our former President Gloria Macapagal Arroyo, dated February 24 of 2004, declaring the month of February of every year as our National Dental Health Month. It is during this month of February when we emphasize, promote the benefits and the significance of a good oral health and a good dental care. Okay, but we also wish and hope that this will not only be during this month, but this will be given the attention all year round para sa ikaayong oral health sang mga sang tao, and it is really because this is really one of the most overlooked aspect of the person overall health. Oo, ang iban ga-save sila money, ga-save sila wala kabayan nila do na do na mahalan sila blayat. Once na kabalo, nga at the end of the day, magasto ka man gihapon. Kay kalaway nga gangilit ka wala ka unto. Hindi honest. Kag sa obra mo do kakadula ang imo self-esteem, kakadula ang imo salig sa imo kaglingon. Kung self-confidence mo, madula ina siya kung wala na. Ma'am, kadto kita. Ano ka importante nga magpa-check up gid kag every when dapat required nga magpa-check up ang isa ka tawo? Mangkot ta siguro. Matingala, wala ta bala mangkot. Nga agid bala nga February ay, ang sige, napili nga month ni President Arroyo anay nga i-declare, i-proclaim niya. Namin na. Because ang February, di ba, month of love. So, meaning, ang love, i-integrate siya sa love also sa aton nga baba. So, bilang, kaya ang DOH, subong may siya nga theme, ibigin ang iyong bibig. So, paano this year yes, this February. So, paano natin ibigin ang ating bibig? So, kami naman sa Philippine Dental Association, ang theme subong is ngiting protektado. I mean ngiping protektado, ngiting panalo. Nakita ko sa t-shirt mo. So, amo na siya. Ngiping protektado, ngiting panalo. So, amo na siya nga i-integrate ta ang gugmata para sa aton nga baba para kita magmadaogon. Correct. Kay kun ang baba na, di mo siya, amo ginang focus ta, magatubang sa tawo, sa obra ta, amo nang hambal mo bala, sir, nga kung mag-apply ta, ginahataga, naging importansya. Bisa sa school children's karon, may anagid sila yung prior sa ila enrollment, ginatutuka nagid ang sa dental nga part. Kay damo ang matabo, damo ang naginasakitan unto, so paano ta na siya ma-prevent? Kay ma-disturb ang trabaho, ma-disturb ang pag-obra. Di ba la? So, amo gina ang hatagan to subong importansya nga ang planggaon tagidya ang aton baba. Okay. Kami ara ti irason nila pigado, hindi ko ka visit sa dentist, bangod barato, bangod pigado. So, gakadto sila sa Legal alternative practitioner. nga kuno barato. Ano na sa kadelikado? Ano na sa ka ginadisown yung di ba? Ano na sa ka delikado kung ngita sila option nga hindi gali amo. Ano sa ka anong danger sila? Hindi na nasa mismo gabutay unto may mga cases nga Braces. ang braces pila lang ka Dentures. uli sir. hindi libo lang I mean ko
Panato ka tama. Anong kadelikado ina siya? Sa health natin. Diriya sa Pilipinas may agita dental law. So ini nga law about the illegal dental practice, which is section 3 of Republic Act 9484 nga to regulate sa dental practice. So, kung ikaw naga-practice sang isa ka obra sang professional nga dentista, kag ikaw ya wala ka eskwela, ikaw ya nagtanaw lang sa YouTube, wala kaya sang license, so may kaukulan na iyang parusa. Ha? So, kung tunyo gid bala mabalaan kung ano ang parusa para sina? Anong pwede nga matabo sa ila? Kung ikaw ya nag-practice sang illegal practice of dentistry, ang imo numero 1 nga parusa nga fine is 200,000 to 500,000. Wow. Or mapriso ikaw 2 years to 5 years. Oo, kay di bla dok kaluluoy man na isang inyo yang nga nag-eskwela kamo isang tadlong tapos pagkatapos skula nag-dentist na kamo study pa kamo gyapon kay may mga bag-uman, may mga innovation man. Sila ya karon sakto na naglantaw lang sa YouTube. Di ikaw okay lang na iya kung dira kay mo yan pa tandog sa gipon. Ano pagid mamang pwede matabo sa ila? If ever. Kag mismo man sa tawo nga maintuan nila. Kung kadamuan naga-fashion lang, naga-after kay barato, ang numero 1 gid matabo sa imo, siyempre madisgrasya kagid ang kabuhi mo. Kay gasulod kada iya like sining nagapanghimo-himo pustiso. Ano gida bala ang ginagamit? Labi na subong ara ta kaya kita ya sa COVID nga ano ni face. And then AIDS ara kita tinga nga push mo gid ang self mo nga madisgrasya ka sa ulihi. Nga kami Namas ako ang pagastuhon mo. Yes, then ginhawa na gani namon nagaka-infection pagadi kung kisa ang ara sa clinic. How much more ining ara sa mga kapag sulod mo bisan sino nga ba ang ila ginasudlan sinang ila nga ginasukod. Pila ka baba ginakumot-kumot lang na nila. Majingkas na. So anong matabo sa imo infection? Kung ang bakterya magkadto sa heart mo, siyempre, kung labi na ng mga bata, ibutang ta, bisan gani ang mga bata, lang nga gamay pa nga, buta, gina siya sang tooth decay, ang iyaon to, nag-develop na sa isang rheumatic heart. Ay, ito. Ang virus, bakterya? Bakterya mismo. Siyempre, gatulon kita sang laway kung may mga mga higo na ganang bakterya, gasulod na iya sa kasig-kasig, circulate ang aton dugo. Sa mga nagapamahaw, please understand ha, pero nami ni nga kwan nga topic, kay para at least sa mga kabataan ninyo, kag mismo sa inyo, makabalo ka mo kung ano gid ba lang husto. So, sa sining aga, medyo puro pasensya lang sa mga terms nga saro naman. Okay, Dok? Ano to gani, Dok? Siyempre, gina-intake natin ang mga bakterya. So, gaigo na siya sa kabataan. Di abi na abi sa magnikanan, wala lang na iya. Abi sa nikanan, amugid na, ano nito, gakataktak mo lang na, mabalik mo lang na sa ang permanent, magwa mo lang na. But, may effect gali na. Siyempre, kaya ang bata pala, amo ni siya sa part sa human body nga, pinakahigko. Correct. Kaya ang tanan na nagasulod. So, what if buta gina siya sang higko? So, hindi siyang mga illegal nga mga fake dentist na ginasulod nila na sa baba mo. Ano? Kita mo ang bakterya? Hindi. Dira ka na lang sa resulta. Kung nag-infection, kung nag-meningitis, makanto sa brain mo, makanto sa lungs mo, sa the whole body, gidya affected. Hindi, hamak muna. Sige, ginambal ko blaka ina. Ang NBI sa una, encourage sila sa amon sa ABS sa una. Sang dito, kuhan pa kita sa una, sang kapamilya pa kita sa una. Gina silang maupod kami dito. Kaya para masaksihan namon kung ano ang sitwasyon sa isa kapiki nga dentist. Wala agad siya may gamit. Inabakalan sa bangko, nag-isa. Inablang mabalaan mo gidya nga, ates barato Pero siniko lang yan appreciate gidya. Sa pag-isura na ito mismo. Amo na bala ang learning sige gidya. Na muna bala. Tapos ano ang edad sang bata nga pwede na siya ipasugod check up, pwede na siya cleaning. So, ang necessary nga edad sang bata? 1, 2, 3? Yes, sir. Ideally, ang kabataan, ang baby, or ang toddler, nagasugod na nigwa ang mga ngipo nila at
age of 6 months old. Correct. Ga-start na nagwa. So once na may ara ng ngipon, kinahanglan na ginila na malimpyuhan ina, even though wala pa ni naguluwa ang mga ngipon, gina-encourage man ang mga nanay naglimpyuhan ang ila na nangislo, ang dila, no, hindi lang ang ngislo, ang cheeks, ang diri sa sulod sa ato na mucous lang na membrane. ina. Yes, using the gauze or a face towel to clean the oral cavity of a baby para na hindi sila magtubo sa mga ugam. Ugam, no? O init-init. Oo, init-init. Tapos sila dapat magkadto na sa mga dentist at the age of 2 years old or before 2 years old, because at the age of 6 months old gasugod na nagwa. By 2 years old kompleto na ng ila baby set of teeth. Almost, oo. Oo. Okay, so 2 pa lang? 2 and a half kompleto ng ilang ngipon. Oh. Na baby teeth. Oo, set of baby teeth. Okay. Naglumpat ko sa topic ko. Kaya may baby ko mo. Nakapamangkot, nagsulod sa pinsal ko muna. Sige, pamangkot yun, kadala ibla. Balik kita sa kwan. Balik kita sa illegal practice. Sa ngaton nga mga utod. Paano na akong ma-identify? Ako yabi, hindi ko amo naka-privy sa mga katabo sa palibot ko. Bago lang ko, gusto ko lang mapadente, sige, sakit ang ipon ko. Paano ko ma-identify ang illegal sa hindi? Ano na siya? Kaya may office man sila. May klinika sa kanila. Paano ko ma-identify? Paano ko mabalaan nga piki? Hindi ni piki. Ano mga i-consider ko man? Ang number one, gidya pagsulod mo ya sa clinic, pagkitaon mo gidya iya nga license, may certificate kami sinaya sa PRC, Professional Regulation Commission. So isa gidya nga pangitaon mo, magsulod ka clinic. Although I don't know kung may haba niya nagpiki-piki sina, pero Kaya pwede mo mapaprint na sa karon, no? yes, pero pwede mo ginasaya ma-search dayon. Kami ara na taya, hapos na lang ya, one click lang na ya, ma-search mo na dayon sa PRC, kuhaon mo tong PRC number niya. Okay, para ma-anhan mo, Yes. nga do ka fake na siya. Kung legit gid saya nga dentista. Okay, at least may classmate ako bla si Donalyn Nolido, muting klase, no? Nolido, Yes. yung classmate, batch ko na sa San Agustin. Batch 98. Donaliha, ginlawag ta ka di Donaliha. Batch ko na sa. Anyway, kadto kita sa last topic naton. Ining smoking. Isa sa inyong mga kampanya, isa sa inyong advocacy, subong Dental Health Month, is to quit smoking. Ano bala ang effects ini sa aton nga ngipon? Ano bala ka importante nga mabalaan sang tawo kung anong effects sa nicotine sa sulod sa baba naton, sa sulod sa ngipon naton? Siguro halin pa man gid sa una, ang tanan nga naga-smoke, hindi na sila ya inosente kung anong matabo sa ila nga nag-smoke sila. Oo. Kaso lang, kasi siyempre, ang bisyo, once ara ka na, budlayan ka magsulod. Correct. Kaya nag-start ka na, budlayan ka na magwa. So, ang aton kisubong gina-promote is really to commit to stop smoking. Kay ang number one gidya nga sanhi sa mga oral cancers, naghalin gidya sa smoking. So ang iban wala lang sila nakabaluya. Ay, do may luas ko diya dok nga wala ayo-ayo. How? So amo nagalito. Dumi ano dok? Luas, Ano yung ng mga Pilas-pilas sa ila na mga sores, organs. mouth sores, Okay. mouth sores kay kung kisa masalaan lang na nga mouth sore lang na, pero galito start na siya sang oral cancer. Oh. Number one, basic ang main nga concern naton nga stop to ang smoking kay ang mga inosentang mga bata ang ang naga-suffer. Ang second hand nga smoker. So, sila ang ga-suffer na tingala ka lang nga ang nag-lung cancer. Ang isa katawo nga wala pa siya sigarilyo, wala siya bisyo, pero gali ang iya palibot, ang iya nga working place, ang iya nga ginikanan, ga-smoke. So mas amo pa na yung delikado kay ang wala ga-smoke, amo na yung nagaginhawa, mas ang ga-smoke yan nabugaya na iya. So tendency ko kisa hindi gani magdiretso kay ginabugaya na. So bisan pa hindi lang ka-smoke lang, kundi ang mga batanon ta subong iniblang vaping, mas delikado pag gina sa gambal sila. Muna gusto mabatian kaya anak ko niya anak ba o nagsugod-sugod vape. Ang 21 years old kong anak lang magulang nagsugod-sugod sa vape.
Dok, ano ka delikado sa vaping? Then, ma-reason pagid sila nga, no, yeah, para niya, may bulong niya nga dala, mas therapeutic ni siya, kay anti-asthma. Ha, grabe nga promotion. Anti-asthma ang vape. Amo nang hambal sang iban. Pero actually, mas delikado Ilusion. pa siya, kay may chemicals pa gina siya, may oil na siya mo. May oil na siya nga gadiretso gid sa imo yang nga lungs. So, sigurado kita sa ulihi nga mag-lung cancer ta sina. Hamak muna. So, with all your advocacy, Doc, with all nga aton nga ginakampanya, smoking, campaign against illegal practice ang dentistry, correct? Dentistry? Yes. Campaign nga dapat, amo gini nga month, amo gini nga tanan-tanan. Paano nyo information dissemination? Paano nyo ginapalapta information? Ano nga mga lihok? Ano nga mga programs? Ano nga mga projects sa atong ginahimo para mapalapta natin sa publiko? Yes, just like this month, no? The 19th National Dental Health Month, we took off sa Manapla. Dito kami nag-opening sang amo na celebration of this National Dental Health Month. Kapasalamat gali kami subong sa kay special mention kay Mayor Emmanuel Escalante and SB Micah Bading? Yes, Escalante for warmly receiving us sang amon dito na celebration as our kick-off Ay, sa ABC. sa Manapla. Sa Manapla. Oh. Manapla. Sorry. Yes. So dito nag-dental education kami sa mga kabataan, sa amon mga recipient dito sa Manapla. And we have also this campaign of quitting of smoking, no? Quit to smoke campaign. May mga forum ka mo, may seminar ka mo ginapatigan, or may program. may lecture kami. kami. Ay, wow. Lecture. Kami. Oo. Whole Feb, galibot ka mo Month of para February. Ay, okay. Just like last Friday, dito naman kami sa Tabao, Valladolid. So, ang amon tong mga audience, mga high school. So, mas ara. So, pumukay sa high school, ara, ginadayang start ang vaping. Dayon, damo sa mga fashion sang, nakita ginamon kung sino dito, ang nag-comply sang mga fake braces. So, at least na-emphasize namon sa ila. Wow. Amo siya gusto mabalaan, muna siya gusto mabalaan sa ating mga pumuluyo nga kung paano siya gina-disseminate bala. Ako believe ko ni sa ila. Sa mga tontag palamati sa Action Radio, believe ko ni sa mga palihon ni kandidoc nga advocacy, kay pwede naman lang mag-concentrate sila privately. Pwede naman lang maubra sila privately. But, hatag sila time, hatag sila sa ila oras, ang gasto, ilan yung personal mo. Volunteer para mapabalo sa tao ang insaktong information, para hindi kita magpati sa salang information, para mapangapinan ang aton nga kaugalingon, specifically ang aton nga mga ngipon. Kagbilog nga holistic nga health kuan naton nga bilog nga kalawasan naton. So, ma'am, Doc, thank you so much sa inyong time dahil lang gid ha. Ang gusto ko gid sorry gid ha, hindi ko kakuan sang inyong mga names, pero gusto ko gid kamo i-mention tungod sa pagpasalamat. Gina-appreciate ko gid niya ang mga pareho sa inyo. Pero kung mahilig mo ko daan mag-volunteer sa tanan na lang volunteer. Amo naman lang ni maamo to sa kalibutan. Yes. Go! So, Dr. Lynn Mabida, thank you so much. Dr. Maribel Yauong, thank you so much sa inyong Thank time. you, sir. Gamay na ni sa inyo, pero dako na ni sa atong tagpalamati. Dako na ni nga information sa mga nakalabay lang guro ka nakapamati. Atod ka, may amon agali. With that, hindi tayo masalbar ang unto sa bilgang kalibutan, but masalbar ta ang nagapamati kagyara sa kilid natin. Especially sa mga tao nga gusto kag may kulang bla information nga gusto nila. With that, thank you so much. And salamat gid sa time ninyo nga ginhatag nagadto gid diri kamo sa Action Radio Bacolod. With that, thank you so much, Doc. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Tapuson ko na lang ang nabilin ko nga oras. Mabalik lang ko to sa inyo. Mabalik kita na pagkatapos ang sini nga mga obligasyon.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Gid si Ma'am Vanessa Mayo. Alex Montesa, Sir Mark Patamyaw palihog sa Familia Lopez Herona sang Buena Vista, Gimaras. They are watching right now. Bao may dagang pagpamati kag paglantaw sa Gimaras. Helen Espinosa Aquino. Good morning, Angel Bell. Ginpanglawag ini. Joshua Nitz. Ison Mark. Wala kama. Hindi ko Ox Yolin. Lian Sing Torrefranca. Ruby Rose. Rosel Piansay. Mel V. Karen. Bautista Len. Len Joan Servino. Francisco Lin. Javier Lee Rima. Hindi ko Christian Roa. Good morning, Action Mark. Nagapamatik na midili sa inyo sa Victoria City. Roa family. Nan. Doc Donna Nolido. Classmate mo gulit si Sir. Classmate kami na, Ma'am Jen. Otay Benedicto. Good morning, Action Mark. Ari lang ko nagamonitor sa San Barba. Kanami. View Hotel, Bae City, Negros Oriental. Velrico Naya is watching with you. Dennis Nuestro. Good morning, Action Mark Salanga. Monitor kami din sa radyo. Mayo landa nga pagpamati. Vanessa Mayo, happy Saturday night, Mark. Congrats to kumpare Bia Jonathan C. Pudding. Grabe ang performance. Nagdaogid si C. Pudding. Grabe nga blabalani nila. Erika Imbang, all right mana. Watching from Minnesota State, USA. Ronnie Roma, Ronario. Good morning, Action Mark. Okay. Copy, Guapo Gabriel. Siyempre naman. Amoy manami ako nga mga comment. May guwapo bala. Kaya ka kaganahan kita dayon. Na-comment naman da. Totoo, Prets, comment naman da. Robert Gallo. Pareho sa akon. Hambal niya. Subong lang kuya nga nagtigulang, naghatag importansya sa akon nga unto. Nan. Ako hindi magid na nami ako nunto. But always ko niya ginatatap. Amo na sa pinaka-importante. Di kalaway bala magbuga ka nga hindi nami. Amo na lang punto ko nga hindi nami ang baho sang imo nga ginhawa. Kag siyempre importante gini sa atong mga obra. By the way, sa Bag-Ulan Sunin, naupod naton ang duha sa mga na leader sang mga dentista diri sa Negros Occidental, si Dr. Lynn Mabida kag Dr. Maribel Yauong. Pila sa mga points nga ilagin muno ang pag-advokasya sa pag-stop sang pagpanigrilyo. Kay hindi lang niya imuunto, ingipon ang apektado. Sino apektado man ang mga tao sa imo palibot. Magluwas sa lawas mo ginahalitan mo
ang mga taho ang imo pinalangga, kabataan mo, ginikanan mo, asawa mo, parinti mo, sang imo nga pagpanigarilyo. Kaya tigatapik na siya sa aton mga bayo, sa aton mga buhok, sa aton mga panit. So hakluon man na, second hand smoke sang aton nga mga kauturan. No? Hindi lang kita ang gakahalitan, kundi ang bilog naton. Also, amo man ang mga illegalista bala. Nagaamar kita sang barato nga mga braces, nagaamar kita sang barato nga pagpabulong sang aton mga unto. Kay gali illegal practice. Kay gali hindi ni sila rehistrado nga mga dentista. Ti delikado na katama sa kantidad sa diferensyahan nga 300, 400 pesos. Butang ta pa 500, butang ta pa 1,000 ka pesos. Butang ta pa 5,000, 10,000, hindi na sa kabayad. Kung ang nagkuti sang unto mo, hindi kabalo, or ang ginalagas lang ang kwarta mo, disgrasya ka gina. Imbes manami ang ipon mo, nahimo pa na nga dugin arado, or mabutang pa sa katalagman ang imo kabuhi. So, i-identify tagid, ipamangkot tagid, hindi ta maglagas sa barato. Kung hindi man lang, hulat anay. Kung gapautang na sila, tutod. Ina sila pwede mo na iyang dawnan ng anay. Ina iyang mapatol ka braces, tag 1,000, 2,000, delikado na. 1,500, pamangkot ka na nga daan. Anong ginausares na nga material? Imagine bala giniskulahan na nila, mo problema na sila. Giniskulahan na nila, ginpulabog-tawan na nila, palakabalo sila, ginkuhaan na nila sang legal na mga dokumento nila klinika, naghimo na sila paagi para insakto gid ba lang, insakto karon miyara yang nakabalo lang or health lang, aid lang sina nila nagpatukod ya kag nang bulong man, nang pamutang man sang brace, kundi delikado ka. Namuna sila ka importante, amo na ang ila subong nga advocacy subong nga February, subong nga Dental Health Month. Okay, so much with that. Nagpasalamat kita. So nagligad yung mga inadlaw, particularly sang Thursday, nagluntad ang sunog sa Barangay Gis, sa kay Kapitan Strong Bravo. Wala tanay ginapangayo ya. Ang mga parehos niyang kalamidad, bagyo, linog, sunog, wala tanay ginapangayo. Wala tanay ginapangayo. But nagbilib gid kita sa pagbinuligay sang mga bakulod noon kag taga Negros Occidental. Pag katabo sang sunog, concern dayon. Wala na damo gamo, concern dayon. Kadto dayon, bulig dayon. Kag ako ya gadayaw gid ko sa Mascara Eagles Club 1979. Pagkahapon nagtipon-tipon, 2 lang ka oras ang tiyempo nga ginatag, nakatipon dayon, naghatag biskan mga bugas, ang mga toothpaste nila, habon nila, na noodles, ang mga beef, pork, ang mga dilatas ang ipanghatag dito. Kag gamay nga kantidad. At least, di ba, nagresponde. Hindi lang ina, tanan-tanan halos ang gobyerno naton, ang may mga hindi ganit taga-Bacolod nga nagkadto diri para magatag sang bulig. 26 tanan ang nagklasunog. Sunog sa Action Radio. Excuse. 22 ang totally destroyed. 22 ang totally destroyed. 4 naman ang partially damaged sa nagluntad nga sunog sa Barangay Gis sa siyudad sa Bacolod. Kagapon no nakita ko gyapon ang ilang mga pictures ni Kagawa Jig Verba. May mga gid mga basic gid nga need, hindi lang pagkaon man, may mga pagkaon man, pero may mga kabo, may mga inablang magamit mo gid bala, mga necessity gid bala, mga kinanglanon gid ang ginapangatag nila sa mga tao para makatukot. Ang pangamuyo kuya 22 man ni sila. Basi matagaan ta sa opportunity bala nga maka-star sa aton mga relocation site para hindi na sila magdumok. Tagaan ta sila sa opportunity kag didto ta ihatag ang bulig, ibubo ang bulig sa ila. Biskan kulo kahoy lang, pero ila. Kaya do I think basi sa laman ko, but na ang pangaparehosin nga naigo sang kalamidad, kag may ara man lang duta, may ara man lang opportunity, ang Bacolod Housing Authority, basi pwede na sila mapwesto dito. Kaya mabalik man sila gyapon sa ila tong lugar, magluwas nga higko. Mumangyapon na dito day pila na ng katuig palinon na sila gyapon kung kuhaon ina. For example, kung hindi ila kung kuhaon ina sa tag-iya. Nami gidya nga bisang gamay lang imo puloy-an, pero makatulog ka nga nami, makatulog ka nga tawhay. Kay kabalo ka nga wala sang mayma bal nga halin na to, hasta na lang kamo sa dasun semana. Nami gidya mo sina.
Okay, amo nang atong tandaan. Pero again, thank you so much sa tanan-tanan nga nagbulig sa aton nga mga utod dira sa Barangay 10. Namian man ko kay inablang ti kami nagpa-picture man kami to ang kada mabulig kapapicture gid man to. May magkukisa, may mga ara pa na negative effect sa iban, not all. Sa iban, may mga negative na sila nga connotation. Ang pagpa-picture kadtuto kay para kapapicture. No. From a positive perspective, sa mga tao nga positibo ang paglantaw sa kabuhi, lain na iya. Nagapa-picture na sila sa kadamo-damo lang nga rason. Una, para ma-encourage ang aton mga pumuluyo nga magbulig man. May makita sa pumuluyo nga may natabo. Mapakita, inablang bring back humanity. Pakita bala nga, biskan hindi tayo manggranon, hindi tayo bastante, pero may time ta nga magbulig. Ga-encourage sa iban. Hindi niya pasikat. Ga-encourage sa iban. Kaya pwede man nila hindi paghimuon. Pwede man nila hindi paghimuon. Pero, kung ang tuyogin man nila, nga magpasikat, kung ano man ang sa likod sa utok nila, ila na na. Ang point is that, nagbulig sila, kag kung makakita ko sa iya, personal opinion, namiang ko sila, gaka-encourage ako nga magbulig man, tungod sa nakita ako nga example, tungod sa pictures. Tanan-tanan sumo makita mo na sa social media, amo na bala kong kisa, nga ang ginapanghatag naton ang everyday nga post natin. Counselor Ising, ako, sa balay, puro gini positive. Wala ka da makita away. Wala ka da makita may ginaway. Wala ka da makita may ginbash. Wala ka da makakita may ginambal nga negative. Tungod, amo na ni kagrabe sa sitwasyon sa kalibutan, sa Syria, Turkey, 44,000 ang nagkalamatay, death toll gasaka pa. Imaginable kung ano kita ka di buenas, kung ano kita ka blessed sa Ginoo, tapos mo pata sila. Ma-post pa kuya sa mga hindi. Gapos ganitong mga gaaki, gapos ganitong negative, gapos ganitong may kontra, pero may gapos ganitong may gina-warningan. Kita pa nga nagapos ang sang positive, so hindi ko yan pagpunggan akong kagulingon. Ma-post ko ya sang positibo nga mga butang nga maka-encourage sa ako ng siga pareho. And that's it. Thank you so much. Do sabat sa Miss Universe ba? Salamat gid sa tanan-tanan nga tagpalamati isang aksyon Radyo Bacolod sa Transistor Radio suman ukon sa aksyon radio page subo nga Domingo. Madamo nga salamat, always nagapasalamat kita kay manang nona di maalam magbano nung Eric sa opportunity sa tanan nga taga-aksyon Radyo Bacolod, opportunity nga makahatag kita sa atong advocacy, opportunity nga maka-spread kita sang positiveness sining kalibutan nga amat-amat iyang ginapalibutan sa problema. But don't lose hope. May mga tao pa. May tao pa na positibo ang paglantaw. May Ginoo ang kalibutan. Ang mula na pirmi atong tindugan. With that, thank you so much. Ini ang inyong utod, Mark Salangas, sa Bacolod, Aksyon Radio.